Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. The top issues of the week. Istoryahan sa sunod sa isa ka oras. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. The most talked about issues. The hottest personalities in one setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatian kada Domingo. Las 9 sang aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad. Aksyon Boy Duran. Mayong aga Bacolod, mayong aga balugabahin sang Western Visayas. Domingo kita adlaw, hindi pa ni katapusan nga Domingo sang sininga bulan. Ang katapusan nga tong Domingo next Sunday pa, no? Pero magpalagad kita sa inyo sa atong diring Sunday edition, of course, ang Kapihan sa Aksyon. Sunday edition ka Sunday, gimana ni mo, no? Anyway, ang atong sininga pagpalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. May double action antioxidant ni siya, bangod sang green coffee. Mga kaaksyon, ang aton mga bisita karon nga Domingo, mga kaupon naton diri sa Kapihan sa Aksyon, ang alkalde, no, sang Banwa, sang Don Salvador Benedicto, no. Sa mga taga Don Salvador dila, good morning din sa inyo. Ang aton bisita ang inyong mayor subong dira. Nag-imbitar kita kay Mayor Marcelin de la Cruz tungod nga ining for the past many weeks ang Don Salvador Benedicto makabig naton nga COVID-19 free municipality, no? But latest information nga ato nabaton nga daw may ara nag-positive sa Banwa sang Don Salvador Benedicto. This we have to confirm and ma-discuss naton with Mayor Marcelin de la Cruz sang Don Salvador Benedicto. Mayor, good morning and welcome once again diri sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, Action Boy. Good morning sa tanan nga tagpalamati. Good morning, labi na gid sa mga kasimanwa ko, fellow Salvadorians, mayong aga sa inyo tanan. Kag sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, mayong aga. Yes, sir. Yes, Mayor. How true is the report, Mayor, nga may ara kuno nga nag-positive dira sa may Banwa sa COVID-19, sa may Banwa sa Don Salvador? Yes, positive, boy, nung balita. May ara kami bag-ong case number 16, no? In fact, since December 17, ka-recover na si case number 15 namon. So, until sini naman subong, for more than 1 month, wala na kami isang bag-ong case. Kagapon may nag-positive, no? Mm-hmm. So, yes, Action Boy. Ang ini nag-positive, Mayor, ano ni sa local transmission ni sa? Gina-trace pa naton kay actually member ni isang police, no? Okay. Ini siya nga bag-o na-assign kag taga Don Salvador Benedicto man mismo, no? So anyway, subong ang mga close contact niya sini napabalo naman kag under facility quarantine. So subong napabalo naman ang mga close contacts kag tanan kag labi na gid sa DSB police station
napang-identify naman ang iyagid close contact. So far, kay ang aton na kapulisan, do province-wide ni siya, no, under the leadership of Provincial Director Romy Palge, may mga mass testing sa kapulisan. No? So, ini siya doon nadala sa first batch of nga na-assign sa doon Salvador. Dua ka batch mo mayara pa, second batch buwas nga pang swabon. Ini siya nabilong sa una kang nagwa ang result sa kagapon nga adlaw. So far sa ila grupo isa ang nag-positive, no. Nalipat ako sa numero kung pila sila kabilog ang sa first batch. Ang sa second batch do mga 20 plus ning inog swab pa buwas nga adlaw. So mayo man kay tungod nga may programa nga atong kapulisan. Otherwise kung wala ni na pang swab way kita kabalo, no. Pero siyempre ini siya do ba taga DSB pero bag-o lang gid na assignment sa Don Salvador. Okay. Wala na action, boy. When you say nga bag-o siya na-assign sa Don Salvador Benedicto, bali bag-o man siya nakapauli? Hindi ko kahambal kay ti base nagpulis sa kay taga Don Salvador man di siya mo. Pero amo na gani iya pamilya sini kagakuan na pabalo naman. So pangamata-maton ta lang ni sila pang swab kag ipang una anay no, extract na sila anay kung diin sila kay para nga ma-safety sila, tapos butang naton sa aton nga quarantine facility, tapos ipang swabon ni sila no. So amo na siyang plano naton, Action Boy. Okay. Ti atong paglakat nila nga nagpa-swab sila, isa sila ka batch, is there a possibility man nga ang kaupo niya sa batch to ipang ano? Kagaling kay na test mo sila ya no? Yes, nagululo ang test. In fact, pag duty sa police station, ang upod niya gani tulog ni sa kwarto, sa kuan, upod niya negative. No, so we'll pray no nga why siya may napanglatnan. So muna kay importante, Action Boy, nga gina-observe gid ang ang basic health safety protocols, no, kagang social distancing. So sa aton kapulisan do permi man ni sila ga face mask, ati mohiya man ni sila nga number 1 nga pangsaway ti mapasaway pa sila. So amo lang na siguro, Action Boy. Pero anyway, nakuha na, no? Okay na facility quarantine na. Yes. Yung positive. Ang mga close contact niya na quarantine naman. Yes, Action Boy. Para nga hindi na mapunggan natin paglapda. Kaya ti ang Don Salvador mayong records niya mo kung COVID-19 hambala naton sa mga kabanuhanan diri sa probinsya. Ang Don Salvador Benedicto yati hasta subong inisakani ika-16 pa lang nga kaso, Mayor, no? Wala ka na sa active cases na magluwas ni. So far amo gini kay fortunately ang halin bala nga LSI sa halin sa Cebu nga naginapot sa amon. Gipang test na do sobra 20 kabilog, puro man negative. Okay. Oo, so tapos naman sila kay nga po sa sila timing man nga nabulo bakante ang amon quarantine facility. In fact, amo na sinisiling ko, may 60 bed capacity kami sa quarantine facility. So madamo-damo. So bisan magdilulungan na muna, bisan any given time kung may kung zero gid kami balance 60 pwede ta dayon niya ka quarantine. Okay. So sa amon facility. So far amo nang advantages namon kag masikaso namon sila dayon. Sige, okay. Mayor, masaylo ko anay biya topiko, no? Okay. Yes. Sang naligan nga mga simana, nakibot ko mula sang balita nga ang pila ka area sa Don Salvador Benedicto, especially ang may mga taytay da blan nimo nga may area, daw gin taasan gid sa tubig blan kun bukid do nakibot ko nga sa akon diyan bla pagtan-aw nga kun bukid ka daw tani way niya baha ang bukid mo kay hindi bla, Mayor, na ano natabo sa to, Mayor? Well, honestly, lawig naman ta, Action Boy, sa pagserbisyo, no? May portion dira nga ang debris o kun ang mga duta nga mga kuan nagtalalampok sa nagtungtong sa Taytay. Una bes, may ginaubra nga kanal, no? Okay. Programa sang DPWH, road widening, at the same time ang mga tinampok ang mga stockpiles ang mga duta kag balas, pagbulo sang grabe gid balok, Action Boy, nga kon obserbasyon grabe gid ang ulan. In fact, hindi man ta man ni mag-ukuan ni sound gid kay October pa lang last year na forecast na ning La Nina mo. So dapat ani siyempre hindi ta matingala kay ti forecasted na ng La Nina kita.
pertigid nga ulan kag in fact sa banwa sang Don Salvador Benedicto subong lang gid nakainit-init lawig kay sang nagliga dalin Oktubre gabi nagyo sa Manila kag sa tan gabi naha na way pa sa Negros gabi naha pero ang ulan sa amon sa kabukiran perti na gid no. So sige Nobyembre balo ka Disyembre, Enero, so way na ko natingala. Galing kay Tirate League, ang duta naton, kung basa na kaayo, siyempre kung dugangan pag isang kwan, wala na nga i-absorb, no? Kundi excessive gid ang ulan, grabe gid. In fact, Action Boy, way ko gay kalibot sa akon kaumahan, kay tungod nga ang dalan, pertigid ka danlog, no? So, way gid ko kalibot. In fact, mga aton mga sugarcane planters kag small farmers gidahulat-hulat ng timing lang nga wala ulan kag makapagwa sang ila produkto sang ila tubo etc. no. So so far do wala man sang napiktuhan gid sa Don Salvador nga mga taytay kag kuan in fact may mga video dito nga nagululuwa. I doubt kung sa Don Salvador to pero hindi ko magpating nga sa Don Salvador. Ruta pa Don Salvador pero hindi to part sang Don Salvador. Kay may ara sa amon landslides pero ang landslides nga nakita along the highway never man nag-cover sang dalan hasta lang sa kanal ang mga tipag-tipag nga ginagmay. So mula na ginaklaro ko Action Boy. Okay. So kung may ara man let's say may mga clearing nga ginahimo sa mga dalan na mga road to Don Salvador na but it might be not part of Don Salvador Benedicto. Yes, kay may nakita mo ko nga video nga siling gambal ang report nga Don Salvador nga nag-awa sa taytay ang baha pero hindi to sa Don Salvador Action Boy. Okay, may ara nga kwan mayor mo may ara nga pagbukid na bila Don Salvador dayon yes, without boy. thinking nga may mga banwa man o kung syudad nga may bukid man nga ila mo. Yes, initially ginpakanda ko man ang aton MDRMO to conduct investigation kung diin na nga area na siya hindi man sa Don Salvador hindi man ma-verify pero I doubt to nga Don Salvador gid no kay taas na kayong Don Salvador mamakon mo malabot to pa sang tubig no so wala gani mabahaan diri dampi ang pinakanubo na mga taytay na ginaobra sa may barangay Pandanon sa pagsulod mo gid no nga in fact may construction kag subong sang taytay no? So amo na siya Action Boy. Ang mga baha bla mayor nga nagluntad sa Pumirog diri sa mga kabanwanan sa 3rd District. Yes. Tapos ang natabo dito sa San Carlos would it be possible nga ang na tubig nga nanaog sa sining nga mga lugar halinda sa kabukiran sa Don Salvador Benedicto? Well, ang akon sinada kadamo gani ka siling no kay siling naman pangutod kahoy etc. nga kunanong activities no. Well, una Action Boy, dugay ka naman masyar sa Don Salvador Benedicto. Kadumdum ka to sang una pag wala na gani kahoy sa dugay na sa Don Salvador kay ang banwa sang Don Salvador. Dugay na ginlaging pasang mga una nga mga kung wala pa nagbanwang Don Salvador ini nga area ginlaging na ni sang una sang Ilco no di pagdangin banwa ni kalbo na ni siya nga daan ang gatululubo subong it's either second generation growth of forest kag mga tree planting activities na no so karon talking naman sang baha. Well, kung alisahon haton sa history sang kalibutan, biblical times, way man nadula ang baha. No? But somehow siguro i-address lang naton guro waterways naton, no? Kay bay kadamo man sa mga structures ng ara sa suba nga baramo tapos ang basura kag ang ako niya number 1 gid nga tabo subong sa akong observation. Grabe gid ya ang ulan. So, amula na siguro. Correct. Amo gid na siya. Ako I would agree with you no kay sang una sang chimpong sang una pa ha. Nga una gid bala nga nangin banwa ang Don Salvador Benedicto sang si papa mo pa ang nagakasaka kami dira. Yes. May mga comment kami gani ay dumayo patugan sa syudad kid may makita patanga kahoy. Yes. Dodriya daw bukid ni daw may makita ka kahoy. Why na Action Boy, no? Na. Pero subong, ang tawo subong sa Don Salvador, wala ang akon masiling sinada. Wala naman ka interes sang panglaging papangutod kahoy Action Boy kay muna gani pero may nga daw kaladlawan pero ti ang badyang gani nga makatol ginabakal na subong. Okay. Ti sagay pagid ka pangutod kahoy nga kumadakpan sila kabalo naman na sila pila naman kanyo nga kwan. So wala na may interes ang tawo subong
mapisan ang pumuluyo Salvador Benedicto Subong nga kuwan sang ila no? Tapos kakunano nga negosyo kating turismo ara na. No? So ang amon subong ginapisanan pananom kape, kakao, kunano pa nga produkto kag put up man sa mga gmay nga mga negosyo, Action Boy. Ang isa pa gid sang hambal sang patong nagluntad di mga ba kay kadamo gid kuno sa mga resorts kuno nga gana patindog dira sa kabukiran ti pag masiling ka resorts kun kabukiran lang Don Salvador Benedicto number 1 niya kun mga resorts ang aton nambalan. Budlay na sa iprobahan man, Action Boy, pero di na siya guro ang akon sinada, hindi ang aton bala ini nga fenomeno ng grabing binaha lately sa probinsya sa Negros Occidental. Lantawon ta bala kay scientifically na forecast naman ni gani isang pag-asa, no? Nga grabe gin man ya ang expected ng La Nina, no? So natural kun magtabo pagid ang grabe nga ulan tapos ang duta way naman suyopon kay puno naman kag ti dugangan sang taob pagid sa dagat, ti natural masululubra ang tubig. So amo na siya. Tun-an ta kag kwan siguro ang tanawon tayo guro basi mahuyang man ang mga flood control kag dapat panahon na siguro nga mag-put up sang mga flood control systems sa kapatagan no kay ti biskan sa tuod sina hindi man siling sana no ti siguro kuan man na sang aton probinsya sa pagpamuno ni Governor Bong Lacson kay ti ang syudad sang Iloilo kadumdum ko sang Frank sang una nga grabe man binaha dito ti ginariglar nila clear nila ang Iloilo River, nag-put up sila sang ilang mga flood control systems, nga mga malagpad nga mga kanal. No, ti ang Iloilo daw ambot kung kabalita ka nga nagbinaha siya lately. So something to think about, no. I think infrastructure is one and we have to address this scientifically. Hindi pwede nga kuwan kiti grabe kung ano na lang nga basol but tinudloanay na lang kung sino hindi man naman nami kundi kooperahan tanan kiti sino blang gusto sang baha no so amo na si Action Boy. Part ka man mayor sang ini di of course ning luntad nga mga baha ni may mga pag meeting ini mga discussion part ka man mayor sang nag-discuss na with other officials kung paano gid ang cost kag anong himuon para nga masulbar ini nga problema or mapaganagan. So far Action Boy ako as mayor of Don Salvador Benedicto and member of the Protected Area Management Board of the North Negros Natural Park in partnership with DENR, diri siguro kami makabulig, no. In fact, ang mga resorts naton nila sa bilog sa parts ng North Negros Natural Park, kung hindi to ni sila kung puro lang nita nga untaton nga pauntaton ni sila nga pauntaton. Ang mga pumuluyo nga gaululubra sa sini nga mga resort nga didto man gailistar sa mga kabukiran. Di kon wala ni mawada ni palamugnan basi mangutod pa ni kahoy. So while nga ga-work na sila, we can sa mga ara na nga mga resorts nga kuha permit kag gina-require naton nga magkuha permit sang ni SAPA bla. Special agreement within the protected area. Kay amo ning bagay nga ma-regulate sila. Kag madisiplina naton kung anong paghimuon nila sang ilang mga resort sa sulod sang North Negros Natural Park. No, so i-require naton sila nga ilimitahan ang ila pag-aktibidades kag siyempre man i-impose nga anong mga bagay nga nagakadapat para matapna naton ang mga problema katulad sang baha kag iban pa. So amo lang na Guro Action Boy masiling mabulig na kun dira kay ti medyo aktibo man ta dira sa bilang miyembro sang Protected Area Management Board of the North Negros Natural Park. Okay, sige. Ang Don Salvador Benedicto nangin sa layuhan nagid man kaladtuan nagid man sang aton nga mga local especially sa aton local tourist mayor mo no? Yes. Bangod sa kadamo sang mga lugar dira nga pwede nimo makadtuan. Now if you won't mind may isa lang kundi ka may comment lang diri sa akon sa aton nga FB live. Para makakuha niya, good morning Mayor, opinion niya lang asa Negrense. This week kuno nag-agi siya sa DSB. Damo naman gigapi na tukod sa kilid sang DSB road. Nya kalaw ay lang taon, pwede ka naman regulate. Well, ang tuod sinada, gusto taman, pero amo ni Blau.
ang gadi tukod sina da kalabanan magagmay nga kapihan mo. Aha. Kag ginaobra man sang lokal naton nga mga pumuluyo, no? Kalabanan sina in non-permanent man na siya. Aha. May aran nakakita man kung nakakalaway. Pero mayo lang na kung honestly, mayo lang na kiti hindi ka muna namian kay naglabay ka mo. Oo ako man, no? Pero galing kung inang mga tao gatingwa man nga mabuhi man sila. Ti kuntap naon ta lang nakaron kagkuan. Ang the best thing ko lang da sa ila eventually ma-offer nga pagwapugwap buhon lang ang ila nga kwan. Kung sila nga mga paunta-tonta sila sang ila, ti anong alternatibo ta ihatag? No, nga bato pakita sang ginatawag nga subong aktibo pang aton nga gobyerno kontra sa communist terrorist groups. Ti wala man ta sinada, pero kung wala man ta may hatag nga alternatibo nga palamugnan, ti siguro i-allow ta lang sila. No, kay ilam na kinamataro nga magbuhi. Dami-dami lang guro ang ilang At ti lugar. amo lang ginang basura lang gid. Siyempre ti amo na gani action boy nga ang ako niya pananawan kisa lain-lain man perspective mo. Tao kag ina opinion man. Kag kung kisa damo magani may gamuno sa akon mga amigo ko man no nga masiling nga daw kalaway amo na. Ti ako ya gani galabay ko dai adlaw-adlaw. No? Ti ukis ati huo kalaway pero ti gaplang nga buhi da sila. Ti po taton mo na plang nga buhian karon kundi problema man naton gyapon, no? So amo na siguro action boy due tayo lang pag-insindi kay in fact ga-come up kami sang standard nga fruit stalls, no? Na ma-come up bala nga do plariho tanan ang tsura sang mga baligyan prutas da kag mga iban pa. Siguro mas kwan galing kay siyempre may mga limitasyon man ang kasarang sa aton banwa, labi na gid sa pondo, no? Pero looking forward that igo na siya nga magabok ng ilang obra na basi makapaobra na kami sang standard nga fruit stalls para sa tanan. No, parang daw kuan man daw na Standard oo. Amo gid man na ginatanaw namon action boy kay tikong kis ang tsura ya daw ka higko na labi na gid butongan tapilitan sang mga kunano-nano nga mga sponsors ng mga produkto kag do plastic tapos tiya mo na no tikong kisa malabian mo to ara na galing kay siyempre ginasugo talang mga tao ta nga maglibot kay damo man tinobros opisina no but yet looking forward nga improve na naton. So amo lang action boy. Thank you ginaton sa nag-comment. Gani man kay at least daw ka constructive man sa nga iya nga wala gi kaso sa ako action boy nakikitaan ko man na galing kay siyempre daw bilang mayor bala nang hindi man outright mo dayon nga ipangkuan lang kay kadamo na sa ila mo. You're talking about siguro ang mga negosyante na sa kilid na dala na ning mga baligya sa mga tanom kay tanom yang ila baligya kag kabulakan di katahom man niya lang tawon. No pro kon fruit stands kag tanan may ara ang kisa nga daw klaway. No kay pigado man ang tawo. Buti buligan na lang na naton para ma-improve kag daw magwapo-gwapo. Sige lang kay temprano pa man ang 2021 ma-improve ta pa na. Gani man. Ining aton mga resorts dara open naman mayor no makabaton sa mga kuan sa mga ga picnic, ga ekskursyon, ga mga turista bato naman ang mga resorts na. Yes, may gabaton pero ini lately nga naginulan man sa tuod lang. Nagnubo gid nagdrop gid kadako sang gindrop sang number of kuan mga riders. Pililion na lang tapos jutay kanadto sang ining lately nga daw duwa tatlo ka weekend, no? Kay tungod sa nagbinaha siguro way takabalo basi nagkalabahaan to sila. O kung hindi sila magkadto kay gainulan man, no? So paymuyong na lang sa balay. Kag may mga pakita gyapon, may mga restaurants and cafes kita nga ga-open lang gid Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ang Lunes hasta Miyerkules na nila o kung kisa may iban nga Biyernes na gani Gabri, no? So sige lang gatingwa man ang tanan, ang mga trabahante ni nga mga lokal nga mga pumuluyo. Ti obra lagi daw 3 days a week lang ang trabaho man. So survive lang gyapon man action boy. Pero katingwa. Amo gani kay especially sining timpo bla pandemic kita ang aton ginatuba ang aton nga mga kita daw medyo pulupigado. Yes, so amo na nga ti jutay mga adjustment amo maniguro sa mga kaso ni sa nagapalatindog dabla sang ila mga struktura nga nagapakape dira or mga fruit stand nila nga ti
survival anay survive Yes, anay. Action Boy ho, kay akon sinada, no, kadamo sa mga kabataan sa Don Salvador Benedicto nga nagpululi nga gaululubra sa Bacolod sa mga hotels, restaurants, and other cafes, no. In fact, may kilala kami personally, naggrupo sila, magpakaisahanay sila, gaulubra sa hotel nga nagsilira, kagkuan sila naggrupo-grupo kag nagpatindog sa ila kapihan, no. Ti siyempre miski papano may jutay nga ginahimo kag jutay nga income. So mga mo na balatani anay ang aton kanon kay ti ko magbalik na ni siya ngan wala na ni si COVID ni pwede tanan na pang kanon anay tanan. Kay di man masarangan ni sang gobyerno pang tagaan sila ayuda kada bulan. No, maputo man ang gobyerno ang aton banwa kag ang bisan gobyerno nasyonal wala sang ikasarang sinasang patagaan sang SAP na parehas to sang SAP nga ginpangtagaan ang mga na-displaced nga mga pumuluyo. At siguro masarangan niya guro sang banwa namon SAP lang nga guro Action Boy. Oo. Sige. Jutay lang ako na pag intindi ini sila tanan kung may mga violasyon, pwede man ayan naton sa ulihi nga do kay ko naging hindi nga kuan kundi i-revoke tang ila business permit. Okay. So mo malang ng power ka local government hindi sila mag-cooperar i-revoke. Kung may violasyon i-revoke, i-suspend, no? Correct. Mayor sa mga chimpo sa mga daw nagyan sang Malawi nga pag-ulan dira ang banwa, anong mga kwanaton dira mga produkto nga naapektuhan, Mayor? Ti kadamo gid una number 1 gid ang mga small sugarcane planters naton, no? In fact, mayo lang gani kay ang banwa may ara kita sang traktora nga pwede magamit pangguyod sang truck nila kay may ara iban nga kundi na nila makarga na sa truck pagbugat na. Hindi naman kahalin ang ila truck ay naguot na, no? So pero ginatinguan ginaton kung may mag-request nga ma-assisteran kay para nga makakwarta man nila ang kinarga nila nga tubo, no? May mga iban pa nga mga produkto nga siyempre lately ang napiktuhan man ang sininga pandemya ang pinya. Ang pinya sa Don Salvador damo ang production pero hindi na muna ka basta-basta kapos kaysa una gadulong sa kwan gatabok lang sa Cebu wala problema pero pagtabok subong sa Cebu ang requirement mo hindi hamak so nadila target kag nagbarato jutay ang aton pinya, no? So sa nagligad nga mga binulan, no? So may mga produkto gid man nga napiktuhan nagdubo presyo pero miski pa paano basta mabaligya kwarta man gyapon bisan perdi gamay tinguwa bawi naman sunod kinanglan amulan ta na siguro sa nga way na gid, no? So far munang number 1 gid napiktuhan ang aton mga may mga gatanom tubo no kay lagpad man ang katubuhan sa Don Salvador. Pero ti daw kuan mo guro daw mayo mo guro negosyo dira isang tanom hindi mga yes offset bawi ting iban imbis nga matubo lang sila may gadugang man sila ti kada subong maglibot ko sa kapurukan Action Boy, no? May mga misitas na ga-display. Ga ato na sa ilaw saran ti kanami man lang tawon kay katahom. So sa una maglibot ka daw puro lang hinalay ka pumulo ka panimalay ang ga-display ti subong at least may mga tanom damo na mga tanom kay kadamo man sang gapangita kagalibot nga gapang sulod-sulod gid kay baklon ang mga unique nga mga tanom. Yan so bawi lang bawi lang would you believe pati bisol subong gani gina masitira na. Bisol? Oo. Ti may mabakal man gyapon. Ang badyang gani mo kakatolos na? Gani, ti pati udag nga ginalaon sa baboy, basta masitira mo siya nga, dugabi man na siya, puti, may bakal man. Gani mo na, do tanan, do mo nang habi, so kanabuan sa mo ngayon, no? Oo, Action Boy. Sige. Anyway, Mayor, lastly, inapaabot na naton nga magasugod na o maabot na ang mga bakuna, no? Ano Mayor dira sa imo banwa may budget kita ya para ibakal bakuna? Bo manami gid Action Boy nga namangkot ikaw sinauna daw siguro sometime mga January 9, 10
no, nakabalita nako sina nga ang mga LGU sa mga Manila, mga big time nga mga syudad sa Manila nagistorya na sa mga kompanya sang bakuna, na nag-negotiate na sila, nagtanan ti mayor man sila sang dagko nga syudad, singko ahay kami nga mga mayor sang mga magagmay nga mga banwa, daw no rungan lang kami kay mga syudad gali. Well, to cut it short, with Secretary Galvez sa mga Zoom conference sang League of Cities, ginambalan sila ng Secretary Galvez kasi pwede na kamo ka-negotiate. Pero ako, sa discussion man kag sa meeting namo ni Governor Bong Lacson, na Zoom meeting man kami sometime mga January 11 or January 12. Well, nag-ayo kami, no? Kaya ang objective, like ima-isa ni kakumpanya nga daw sikat gid ang iyang kwan nga iya vaccine, kada refrigerator lang yang kinahanglan, kag daw so far ang efficiency, ang iyang efficacy mataas man, kag ang storage mo refrigerator lang. Do amo ni siya ang choice ng probinsya. Kag in fact, in compute nga may siling dapat 70% of your population, 60%. So yung compute namon sa banwa sang Don Salvador, daw kilanglano namon mga 13 to 17 million pesos, more or less. No? Okay. So anyway, sa meeting yan namon, nagayon na lang kami kay Gob, nga ti Gob, hindi lang kami pagpabay. Sakupan lang kami sa librida. Kay kami nga mga magagmay nga mga banwa, way kami isang ikasarang kay ti napakahon na ni namon sa mga tao namon na panggasto na namon sa nagbigad. Luwas nga ti, kung may mapautang sa amon, ti mobligar kami. Pero ang ako niya opinion over this Action Boy, nga dapat ya libre ni kagiyan isang nasyonal. Kay this is not kay ti kung kalaway man na ikaw Action Boy, kung na-immunize na kamo ni sa Bacolod, kami Don Salvador, kay way kami kwarta. Hindi kami ayhan mangin problema kung hindi kami napang-immunize, no? Kag ano ko naunay ang syudad kay daw damo iya kwarta ang mga kasyudaran sa bilog nga Pilipinas. Kasarang sila kami nga mga kabanwahanan, matulok lang sang mansinulobon, daw second class citizen kami sang sininga pungsod. Hindi man naguro nami, no? Kag iniya, this is a matter of national emergency and national public this is a public health issue and a national concern. So dapat kag nagakaangaya nga itihatag ni sa kada Pilipino nga libre. Kag iyan yan primarily sang national government nga dapat i-address, no? So amula na siguro nga akong Action Boy. So kami sa banwa sang Don Salvador Benedicto, una bes mula kami sang pundo, that's why nag-apilar kami kay Gob nga kag so far do positive man ang response niya nga kami man yung i-priority niya for the province, no? So compared to the other cities kiting syudad yung may kwarta. So amo na Action Boy. Okay. So si Gob na ligan na interview ko man, will try to do his best mo kuno para nga ang mga banwa kay tikinsindihan niya mga sitwasyon sa mga banwa nga mga magagmay bla mayor raw hindi man tud mapabayaan ni nga pabayaan mo ni sila karon niya ti sakto na mangin second class citizen sila karon kung tanaw nato niya kung di sila mabuligan. Daw kadako man sang bulig guro sa nasyonal, kabeli na guro mga banwa, ano? Hindi guro hindi dapat magkabalaka nga atong pumuluyo dira sa Don Salvador Benedicto, ano? Actually amo na sa siling ko Action Boy, hindi niya ka problema ka local governments, dapat iyan ni ka nasyonal kay kung may banwa to o syudad nga hindi mo mabaksinate, problema man siya gyapon. Kaya ti mga pumuluyo, sinalang mo na puguhon kay wala sila na pang-immunize, ti kuan man na sang liberty, kinamatarong man na. Sang kuan, ti hindi man na insakto, di ba? Kung kami pares sa amon, kung hindi kami mabaksinate, bilog nga probinsya, kung hindi kami papagwaon sa Don Salvador, amo na siya, hindi man na kami. Unfair na kayo, mareklamo kami sina. Pero with that, Mayor, at least naka-prepara naman kamo sa ang natawag natin vaccination plan? Yes, Action Boy. In fact, gatipon ang numero naton, kay tungod nga ini nga vaccinations, eventually, hindi man ni mandatory, no? Kundi voluntary. Kaya may aragin man tayo kauturan nga, nadlok sa injection.
hadlok man oh. sa immunization, no? So karon we're getting the numbers coming from barangay captains galibot sa mga hertz naton, ginapamalay-balay. Kay gusto ko makuha ang numero kay para nga kung magpangayo ng aton tinlangga nga gobernador sang numero, may hatag ta nga numbers, no? Hindi kay siling estimate lang kay ti ang pangayo nato amo lang man to ang mapa-immunize. Siyempre ko ang sobra da karon para magamit man sang iban pa no? Correct, Kaya kanugon man, hindi taman pag-uyangan ang vaccine, no? So mo lang ang action boy. Sige. With that, Mayor, salamat gid for your time. Thank you for giving us time diri sa Kapihan sa Aksyon. Yes, action boy, madamo nga salamat man sa oportunidad. Happy Sunday sa tanan. Kag mabuhay ka sa programa mo Kapihan sa Action boy. Mayor Markslen de la Cruz, mga kaaksyon, sang Banwa sang Don Salvador Benedicto. Magabalik kita sa aton dugang kapag pangalagad pagkatapos ng importante naton nga mga pahibalo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay Saan ang mga kaintangan Responsable at pagbalita Pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. So, mga ka-aksyon sa sinigabahin sa atong pagpangalagad, mangin kaupon naton diri ang ABC President sang siyudad sa Bacolod, si ABC President, Councilor Lady Gles Gonzales. But before that, dahil lagid Councilor ay taga ako na time ang mga nag-message sa aton Facebook Live. Kay Zoraida Lucero, good morning. Erwin Gonzales, dira sa kay Anthony Jones Villo Ceblano, good morning man. Alex Fuentes, sa kay Alex Montesa, good morning man. Kagay GMR Siron, sa kay Bia Jonathan, mayang aga, sa kay mo Jonathan, sa kay Jose Haro Balasabas, greet niyang pamilya Balasabas dira sa barangay Tabo Ilog sa Puro Kansilayan. Sige, Edwin Escopel, classmate, good morning, watching from Lacabuyao City, Laguna. Kag dyan ka ipang Nigeo ng mga kuano nagnegosyo ni Blau kay kasabad. Lucy ako kay Vanessa Mayo, good morning sa imo Ma'am Van, thank you Gid sa pag-congratulate sa amon ni Action Eden. Inday Blaza, happy birthday ko no sa kay Verlin Delfin. Happy birthday sa imo halin kay Inday Blaza. James Draco, salute ko no kay Mayor Mark Lindera Cruz. Buligi lang pumuliyo sa DSB. Sige. Christine Menyes Villalobos, may agaman. James Hara Draco, of course, Joval Trinidad, sa kay Teresa Linaha Kayaw, Tita Huka, Titingata, Tangata, dira sa may New Zealand. Good morning. Iman karon naman ha. So we are with us on the line si ABC President, Councilor Lady Gles Gonzales. Councilor, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. Good morning, Action Boy. Good morning sa taga-Palamati, isang Action Radio Bacolod. Yes, Councilor, ang mga barangay kapitan naton subong amo naman ni ang medyo in the forefront sa aton sining vaccination program sa syudad. Ting syudad naton na nakakontrata na mo sa AstraZeneca sang bakuna. Ang isa sumong sang ginahimo is ma-identify naton ang sino bala ang gusto magpabakuna kag ina nga obligasyon ara naman sa aton sining mga barangay kapitan na councilor, no? So ano sumong councilor ang aton nga ginahimo regarding this? Okay, so Action Boy, no? So given na ang barangay amo ang ato na grassroots level, so ti mo na siyang ma-implement o kung ang mangita naman sang willing na magpabakuna, no, sa COVID-19 vaccine. So first ang ato na ginaubra sa subong is
na-take up pa lang naton with the punong barangays na during our meeting, ang final is the venue for the vaccination center, no? So, but ang ato na as per kung beneficiary ang paghahambalan, kung survey ang paghahambalan, sila na brief kadali, but ang ato na may proper meeting pag kita dira kaya may mga guidelines action boy, no? Ang ato na kapitan ma-undergo pa ni ako ng ato ng mga B-herds, ma-undergo pa sang training man o kung ang ato education information campaign magasugod sa barangay. So amo ni silang unahon ta educate o kami ang unahon ni educate para makaskade naton sa dalom ang benepisyo sang vaccine sa aton mga bakulod noon. Amo nang isa sa problema ginalantaw no kaya kinanglan ining aton education campaign kailangan massive gini siya. Because we understand nga kadamo sa nagapahayag bala nga hindi lang kuya magpabakuna no kay bangod sa mga balita bala ni pero Norway may nagkalamatay nga kun titanawon nimon mga senior citizens ito ining bakuna nga coming from China daw kadamo bala sa mga issues nga daw nagapangalag-ag aton nga mga pumuluyo no nga magpabakuna amo na guro ang information dissemination and education campaign should be massive, especially sa barangay councilor, no? Yes, correct, Action Boy, no? So nga to, naginayo to sa EOC, kay Mayor Bing, no? Naginayo naton na ang aton mga doctors from the City Health or nga to na mga volunteer doctors na mga specialists, maano man, magwa man for the campaign, no? Kay kung kapitan ng paghahambalan, we are not doctors, we are not experts sa dira no sa vaccine. So mas nami pagid na makagwa through radio on air ang ato ng mga gid expertise for the vaccine and the barangays will follow naman niya sa pag-follow up sa ato ng pumuluyo. Okay. Sa mga barangay councilor more or less sinong target yung unahon abi sa pagabakunahan? Sino ang usually gina-target naton? So, this is an official Action Boy, no? Kaya nahulat naman ng official guidelines, official communication from the City Health as per beneficiary. So, but initially, ang aton na priority are the frontliners, B-herds, ang aton ng mga those who are in the frontline, kag ang aton ng mga senior citizen. But kita to kay as AstraZeneca may age group na specification kung sino lang ang pwede na vaccine. So but officially Action Boy ginahulat naton kung sino ang target. Kaya ginahulat pa man sa City Health ang official guidelines from DOH kag ang official survey form from DOH man. Okay, kaya daw pag-intindi ko yung AstraZeneca niya daw 18 to 59 years old ning ilang age bracket nga pwede nimo bakunahan mo, no? So yes, correct, no? Why ni guro matest guro sa sa mga minors kag sa mga senior citizens. Oo. Yes. That is why ang ining AstraZeneca ti amo ning kontrata una pa lang nato ang kontrata although nga ti ang syudad naga-negotiate na sa iban nga mga manufacturers nga ti posible basing iban nga manufacturers malambutan nato ng iban nga age bracket councilor, no? Yes, correct na siya. Action Boy, no? But our city government, through Mayor Bing Lunardia, nagatinguha gid na ang basic services ang ato na vaccine paano na to na into a massive kaya para makakakuha kita herd immunity sa tungod sa vaccine. Yes, so ang herd immunity na mga ka-aksyon munang na-discuss nato sa nagligad balang sa herd immunity nga natawag naton. Not all necessarily dapat magpabakuna, no? A certain portion na siya, buta tabi mga 70% sa isa ka area, buta tabi in your case sa isa ka barangay 70% mabakunahan, pwede na siya, no? Makakabig na natin nga may herd immunity na ang isa ka barangay kung at least 70% sa mga pumuluyo dira ang mabakunahan na. Amo na siya nga hindi tanan, kinanglan nga bakunahan. No? We can achieve already sa herd immunity kung mabakunahan natin ang at least 70% sa population sa isa ka area.
Yes, correct. Action boy. Kag gina-clear ta lang sa public na ang ato na vaccination is voluntary. Wala na itong ginapilit ang ato na pumuluyo sa Bacolod noon. Kay this is for free kaga ang wala niya pilitay, no? But ang gina-emphasize gid is may to kono isa ka from the other country na naghambal, mas nahadlok siya sa COVID kumpara sa vaccine, no? But at the end of the day, it's your decision kung mapa-vaccine kita kung hindi. Correct. Muna atago nato ng andaan nga way niya pilitay. Way niya pilitay. Kung hindi kaya kay may aragid man tawo nadlok sa bakuna. May ara man nga way nadlok sa bakuna, nadlok sila sa nadlok ang ibang tao nadlok sa injection. Ay iba niya tinadlok sa bakuna kay ikuan ta pa mo overcome ta pa ni ang ining natuga bala nga kakugmat sang dengvaksya bla ang resulta sa dengvaksya tiyan mo nang isa naton kada ko ang problema nga i-overcome ta pa ina nga kadlok sa aton pumuluyo bangod sang natabo sa dengvaksya. Yes, aside from that, Action Boy, may kagitay pumuluyo na even though ang mga vaccine bala sa sentro ta, mga tetanus, mga OPV nato, no, ng measles, may kagitay pumuluyo na biskan sa dara na vaccine, hindi kina siya magpa-vaccine, no, hindi nakikipag-vaccine ng ilan na bata. So, but let's wait na magawa ang ato ng mga resource speaker, mga specialists, para at least maintindihan natin what the vaccine is all about, kag ano ang mabulig ini sa ato na lawas, kag sa ato na community as well. Sige, okay. Councilor Masaylo ako, no? Ining aton nga road clearing operation 2.0 ay nga ginpaisol ini siya, no? Gin-extend ang deadline sang evaluation, no? From January 15 daw paisol ni Mayor, Councilor, gin-pa-extend sang DILG? Yes, correct. Gin-inform kasi ng DILG sa last meeting with the punong barangay na i-extend on March 15 ng implementation sa ato na road clearing operation. Action Boy. So, ang Councilor gin-extend, damo hindi makakomply ng mga barangay? So nag-appeal man sa ng mga LGU sa national, no, kay with the pandemic, Christmas season, do kalaway mo na kami nagapang demolish, no. So tinakita man sa DILG na ang hardship. So that is the reason why na gin-extend man nila. Pero Councilor, kung in-extend ang evaluation, it doesn't mean to say nga hindi tanay maghiyo subong sa pag-clear sa aton nga madalan. Yes, correct. No, so actually nag-start kita November. October. So November nag-submit kita reports, December, January nag-submit kita reports, no. But that is with compassion, ang sulit-sulit na ito na ginhambal, ang pag-implement natin sang road clearing for those months with compassion, no. So kay pandemic, especially, no, ginandughan sa ato ng mga kapitan with those ang ato na vendors na bago pa lang kabalik sang ilan na baligya. Kaya naman kami mandakop, mag-demolish or relocate naman ng ilan na carts, no? So, nag-slow down, magigitad ng the month of December. Kag, sa 1.0 na ito na code clearing, most or majority of the obstructed na sa Bacolod na naman napatuman, no? But meron ang ato na issue is the illegal parking, ang mga talyer na wala na naka-park for pila naka-years, ang ato na vendors, na ang ginasakita namon, ang vendors, no, mga parts na siya bala, Action Boy, those ang wala na ang those subject for relocation, no. So, wala man ta demolition conference, kay ang balay na i-demolish ta, ang subject for demolition conference and for relocation, no. So, hindi kita kapahalin samtang na wala na award o kung wala sila ka-process ng ilan na relocation. Yan, bisan ako nakita ko bala, Councilor, ang isa ka problema naton ining sa mga vendors nga prigado nga daan ang sitwasyon naton subong na nakabalik sila baligya, although nga may mga jutay nga mga paglapas abi sa aton sining road clearing guidelines
Pero ti galing kay ti sa sitwasyon sumo kamo na galing kay ti ang may ara gidya nga mga structures nga needs really to be pangwaon gidya, pangkakason gidya, no? May ara gidya nga mga structures nga nagasabad sa aton dalan nga dapat gidya pang kwaon kay they had been there for so long a time nga ti nag-apekto na sa aton dalagan sa trapiko, nag-apekto na sa daw maayo lang nga pag-agi sa tao, bla mga councilor? Yes, correct. Action boy, no? So, prior for the national evaluation, may makita local evaluation, no? So, gina-verify, ginasang ato na local DILG, ang report submitted nato, nag-ocular inspection sa mga barangay. Kag those na kulang, ipabalikan na sa barangay prior sa March 15 na ito na deadline. Okay. So, ang aton nga mga barangay, kapitan, councilor, anong mga problema ang ipadangat sa imo parte sinasang ginawa himo nga road clearing operation? Okay, so last mo to ang ato na vendors, gid, no? Then ang ato na illegal parking na needs ang ato na towing truck. So maano kami na masulat kay Sir Asibutche sa bitaw head naton para mag-provide sang ato na towing truck, no? Kaga ando na amat tama na gina-implement. Hopefully ang gina-achieve gid ginaayo gid ni Mayor Bing man sa ato ng mga barangay kapitan na ang ginaayo is mataas kita more than sa ato na 1.0 na evaluation, no? So hopefully we can do that, Action Boy, with the help, no, sa ato na, of course, sa ato na barangay officials, sa ato na mga kagawad, buligan naton si kapitan, kay this road clearing is not for the kapitan only but for us sa barangay, no? Ang ato na pamulitika is at aside the danay, no? Kaya may feedback kita na nabatian na si kagawad wala nag-upod kay para sikap lang ang kontra. No? So kung nubuang ato na percentage sa barangay during the evaluation, kita man gihapon as a whole sa barangay naton ang apektado, no? So amo na siya Action Boy. So but amo na siya i-sit down pakita with the road clearing team committee or core group sa city level. Matamaton ka na plansyan before the March 15 and hopefully dako na deadline na ginhatag, extend na deadline, we can do more para sa road clearing ops na to. Pensindiyon taguro nga aton pumuluyo, ang aton pumuluyo sa barangay, pensindiyon taguro nga kung may mga road clearing operations kita, ang pag-identify sini is a collegial decision bala. So, hindi ni nga iyan lang desisyon sang barangay kapitan nga pakakas na kung di ginistoryahan ni sang bilog nga barangay council nga amo niyo i-clear taning amo ni nga lugar. Ini dapat guro amo na pinsindiyo nato sa pumuluyo nga desisyon ini sang council, hindi lang sang barangay kapitan. Yes, correct, no? Kagapa, you're na mag-decide sa barangay council kay we are not also engineers, no? Hindi kita expertise man sa pag-measure. So, prior niya na kami nag-demolish o kung nag-stand notices, nag-consult kita sa city legal and city engineer's office kung inabala na property o na lugar are subject for the road clearing operation. Sige, go ahead, please. Yes, ang bottom line sinadi Action Boy is ang kooperasyon sa tanano. So sang last December nagkaalang-alang kami maghatag notices kay December 25 na mareklamo na obstruct tapuson mo naman ang holidays, no? So ang bottom line sini ang ato na pumuluyo, no, na kung nablabyan kita during the 1.0 na road clearing. So, subject for 2.0 man kita na road clearing, no? So, para malasan nato ng burden, kaya nga ito na ginagamit for the road clearing, ang ato na tanods. So, gaano pa na sila ga-seal off, nag-roving, overall na ang tanods nato. So, in case may baha, sila man na nag-respond. So, na kita, cooperate na lang kita kay kung subject kita for clearing, kita na, i-implement kita na. Ganang iban nga mga kagawad, wala da, hindi lang kamuya manilag sa ginahimo nga road clearing operations, obligasyon na bilang mga opisyal sa barangay, iban
panilag lang eh. Tsakto gina observation ko man ha. Nga iban nga kagawad, iya daw ay gi-intra daw kapanilag lang sila. Tinang ubra mo imo dahil bilang kagawad sa road clearing operations kaya daw nahadlo ka mo sa politika. Nya si Kaplanda, tsakto na si Kaplanda ang pakonada kay para siya lang kontrol sa tao kay pagdason eleksyon inkontrol ta siya. Yes, correct. Sa action boy, no? But ano naman in fairness naman sa ato na working kagawad, there are some na sobra pang ubra kay kapitan, no? May kagawad kita. Especially isang COVID-19 na to nakita naton ang sino ang mapisan nato ng mga kagawad, no? May mga kagawad kita na sobra pang ubra kay Kap. So we thank you for that, no? Kabay pa na road clearing ang mumana gihapon ang pag-ubra nato. Sige. Anyway, sa observation din mo, Councilor, may mga na clear gidman kita sang nagligad sa 1.0 nga nagbalik, aside from the vendors, ining nagbalik sila, ining mga na-clear naton sang nagligad nga road clearing operations. Okay, so ang those na na-award na, no, na mga balay, so far, wala na sila nagbalik kay subject for improvement na ang mga ilan na lugar, no? May road widening, kag i-develop na for this 2021. Ipabalutan naman na si Kap, no? So, may wala. But ang ato na problem, ang ina palang naglapaw, ang action boy. So, himbalik nila ang lamisa, himbalik ang canopy. So, muna siya ato na problema. But as per balay, naging demolished so far wala na. Na sila sa relocation site. Kag mo naman yung another trabaho naman ablay nang mabalik ka bala kabalo kining kakas Canada mabalik ka na naman sa daan another work naman na for the barangay matani ko mag voluntarily ikaw lang da magkakas ang imong structure da agin balik da. Yes, no? So, tigin balik, gin ko dalang, gin butang tanom, butang canopy, butang lamisa, no? So, ano naman na siya, subject for demolition. Kasi iti voluntary demolition man ang ato na pumuluyo. Atong road clearing operations naton sa 1.0, may mga barangay officials kita, councilor, or any official for that matter, ngagin pasakaan kaso? So far, wala ng action boy, no? So, wala ka tamiging pasakaan na kaso except for ang sakto lang natin. Hindi, ang mga kakondlam ang mga nagapatigaon sa road clearing balaway once ang may nag-complain sa ila o nagpasaka kaso sa ila? Okay, so ang complaint niya, tanan ko na 61 barangays nakabaton complaint, no? Especially na those na hindi ka hulat ang issue pinapermi ang sa gadali na i-demolish ang balay sa pang so hulat pa tayo location, no? So sa kunta 8888 tamo ang ato ng barangays, but saka sang kaso wala kita good to hear on that, no? Kay sa una dami namatian ko nga amo ning area gin pa amo ning lugar nga ti private property gin pakakasgid daw plano mapasaka kaso so far wala man, no? So far wala man nang nadalaman ni kapitan sa maayo na pag-istorya siguro. Sige. Anyway, Councilor, thank you for your time. Good luck sa balabuto naton nga mga hilimuon pa kabalo kita ang ining term ni sang mga barangay kapitan amo ning pinakabudlay nga term gid nga sa mga barangay kapitan kadamo sa ginatubang may mga road clearing operations kita, drug operations, may mga COVID pa kita kag kadamo-damo gid sumong sa ginatubang nga mga obligasyon sa aton sa barangay officials. Anti-drug pa, may anti-drug action board. Mugani may anti-drugs pa. Kadamo-damo sa ginatubang sining ko daw kabudlay sang amo ni pinakabudlay nga term para sa aton nga mga barangay officials gid tungod sa kadamo sa ginatubang nga mga buluhaton. Ang lain pa sini kay ginatubang nga buluhaton may ara pa bala nga kung hindi mo mahimo bala pwede ka pasakaan kaso. Yes, correct, Action Boy, no? But sa Wali, bala kung sa homily ni Father Farley, ang nagkakatabo si Bong is the test sa ato na barangay officials, kung sa ato na government official, na we're proving our votes na worthy ang aton na pagpili nila sa amon. No? Correct. So, sa ordinary times ba lang niya kung way ka gaubrati, tamaran ka lang tamaran ka lang klase sang barangay official mo na sa una, tamaran ka lang wala ka ga-perform
Pero subong niya, kung doon kaya ka-perform, mapasakaan ka pa kaso. Yes, kaya sakto may kita sa sumpo election, no? But yang ato na pag-administer sa barangay is not perfect. But timakitaan mo na sa pumuluyo, kung sino nga to na barangay officials na working kagwalaga uba. Correct man na, sige. Anyway, Councilor, salamat gid for your time and sa mga barangay officials naton, good luck no sa sining mga ginatubang naton nga mabulaton para sa sining palabuton nga minadlaw no. Damo pa kita road clearing operations, ang aton nga COVID-19 nga vaccination program, ang aton pa nga anti-drug operation sige pa nagyapon lam na untat. So good luck sa tanan nga mga barangay officials sa council kag sa imo man. Good luck man sa tanan nimo nga mga natalana pa nga pagabuhaton. Thank you, Action Boy. Kaya madamo gini salamat sa imo na salamat. Sige, good morning. So mga kaaksyon, si ABC President Lady Gles Gonzales sang siyudad sang Bacolod, no? Anyway, antes kita maghatag anay sa inyo sa aton mga obligasyon, ang iba naton diri nga mga nagakuan bala message sa aton. Joy Free Strap literally ang probinsya kuno mabulig anay da kay Mayor de la Cruz para vaccine. Correct man no. Sakay Danilo Haleco sa Menlo Phase 2 Talisay City. Good morning. Sakay classmate ko Alegria Magtang Portal. Congratulations kuno sa amon ni Action Eden actually no. Monitoring from Villa Homes, Barangay Sumag. Virgie Olpinda. Congratulations man. Thank you gali no sa imo. Bebing Dagia Bautista, monitor sa May Lizares Avenue, Barangay 39. Maria Luisa Melos, Luing, good morning man sa imo. Kay Joshua Sagaysay, happy Sunday. No? Ami Merender, kindly ginagreet niya kuno si John Ray Merender sang happy 11th birthday from Barangay 3, Sunshine Village, Sinigaran. Sa kay Joshua Sagaysay, greet niya man ako iya mama kag papa sa Barangay Pinaginpinan. Always isla nagapamati kag good morning sa tanan nga pumuluyo sa Purok Langka, Barangay Pinaginpinan, kay Cap Samuel Carrera kag sa iyaman palangga nga asawa. Good morning kuno kay Cherry Fel. Have a nice day kuno. Alex Montasero, ask ko lang sa bahin sang RCO 2.0. Buwas ng deadline sa March pa gin pa isol. Gin pa isol ang deadline. Sa aton sininga road clearing operations 2.0. May mga vulcanizing kuno kag dala na dira ang mga putasan daw ara na naman ga balalik kuno no. Amo na ang sitwasyon sa karon no. Anyway mga kaaksyon, Action Radio Philippine Standard Time las 10:34. Magabalik kita sa aton dugang nga pagpangalagad sa kapihan sa aksyon pagkatapos lamang sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat.
Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa who has been assigned nga para sa mga venue bala nga patagayunan sang aton sining vaccination, no? Ining si Councilor Renesito Novero, no? Ever since nga nagsugod ining pandemic, isa ini si Councilor Novero mo sa mga pinakasako man naton nga mga opisyal
bangod sang iya obligasyon sadto nga pagplastar sang mga ginatawag naton mga quarantine facilities bala para sa aton sini nga mga nag-positive sa COVID-19 nga ginakpang quarantine bala, no? So masako isa sa masako naton nga mga officials sa syudad ining si Councilor Renesito Novero, no? I can name a few of them, no? Nga pertigid ang obligasyon during sang sining pandemic, no? Sining aton nga pag-away sa COVID-19. Si Councilor Novero sa sining naton busy sa pagplastar sa mga quarantine facilities, busy sa pagpangita sa mga lugar nga mabutangan sa aton nga mga gina-quarantine. Subong mo, obligasyon naman pangita sang lugar para nga venue abe sang vaccination program sa aton sini nga syudad sa Bacolod, no? So we are with us Councilor Renesito Novero. Councilor, good morning and welcome diri sa Kapihan sa Aksyon. May aga, Action Boy, sa Bilog Management Staff sang Action Radio, sang aton mga palangga na pagpalamati mayong aga kag blessed Sunday to all. Yes, Councilor, ang aton nga vaccination program diri sa syudad sa Bacolod, siguro makuanagid man niya, no? Hindi na gid man magdugay kag makasugod na kita sang vaccination naton kay ti may mga kontrata na kita with AstraZeneca, ang mga bakuna sa aton national government daw manug-abot naman. So na-plaster naton, Councilor, ang mga lugar nga hiwata naton sang vaccination program naton. Action Boy, actually, first of all, hindi pa man takabalo kung saan ugid maabot, no, ang aton bakuna. Kag ang aton mayor, however, Mayor Bing nagatingwa na makakuha kita sang sufficient nga numero sa bakuna. Kag as early as possible mahatag sa aton mga pumuluyo. Kaduha, may mga initial kami ito nga ginpang-identify nga posible mahimo nga aton vaccination centers. Kaya initial nga recommendation sa amon team nga kung himo may simultaneous sa mga 20 abito ka mga vaccination centers. But feeling ko gani that number could increase or could be reduced depende sa sitwasyon. So nagsugod na libot ang amon nga team kag ang problema kay may iban nga mga eskwelahan nga gin-identify namon initially nga daw may problema, no, like diri sa Bata for example, may mga ginahimo nga module distribution da sa kabataan daw kabudlay butangan kagimuon nga vaccination center da samtang may mga kabataan kay kadamo tawo. Ang sa Barangay Mandalagan ginbisitahan man to, gamay ang area dira sa elementary kag sa high school may construction pa da. So sige-sige ang amon libot actually, Action Boy, kag masubmit kami final listing sang nagakaigo gid nga hiwatan sa aton pagbakuna. Kag anyway, ang isa to nga ni ka-recommendation ni Engineer Loben nga kung di gid man mahimo nga 20 abi nga simultaneous, makahimo lang mga depende na ha sa availability sang funds kay sa aton mga personnel. At least may mga 5 o 10 abi nga simultaneous sa isa abi ka tiempo. Kag hiwata naman nila na naman nga area. I mean nga period and in the same area. But wala pa namon na libot ang tanan kag ma-identify ang pwede gid posible gid nga mahimuan dayon nga vaccination center. Okay. I think we still have sufficient time. Karon sa hapon may kami report kay nagtawag naman si Mayor sang meeting namon alas 3 karon sa at sa iya gin-formulate nga COVAC Council, meaning COVID Vaccination Council sa Bacolod. Gintawag niya kami ng mga members ng COVAC, ang Vice Mayor nato, ng atong City Ad, ang pila ng mga councilors, ang atong mga doctors,
kag mga finance officers. Meetingan pagid namon ni karon kung ano pagid ang posible nga mga information ang madugang ni Mayor Bing based sa iya mga transaction kag negotiation sa national government kag sa mga manufacturing companies ang bakuna. At the same time, masabit mo ko sa akong report sa COVAC Council karon sa hapon. Okay. Councilor, ining mga venue nga gina-identify naton, may nakita ko lang nga we should take into consideration ining aton mga bakuna, may storage ni siya mo, no? Base kung hindi bla siya pwede nga I don't know kung anong matabo, pero gina-consider nga magbutang man sang storage facility sa sining mga gina-identify ninyong venue? Actually, ang ako na pag-intindi sa akong pagsigilan kay Mayor Bing, kundi ma-deliver na diri sa bakuna sa Bacolod, no? Alin abi sa national, sabihin sa Manila. For example, may possibly ang port of entry sa tanan ng mga bakuna, Manila. And then sa Manila, i-distribute nila sa nagkakalain ng mga distribution centers sa mga nagkakalain-lain man ng mga local government units pungsod sa Pilipinas, among which is Bacolod City as one local government unit. So sa pagintindi ko, tingwa kita nga may ara, gid kita diriya nga centralized nga storage center sa Bacolod. Okay. Di ina tanan nga mga bakuna posible naton ma-refrigerate hasta nga kuwaon naman na sila kagdalhon sa vaccination centers. Okay. Ang aton vaccination centers, may gin-propose kami itong amon nga team nga dapat kada vaccination center may ara kita refrigerating machine. Okay. Or freezing machine. At the same time, may standby nga generator. Agod nga kung may power out, may God forbid, but kung may ara nga power out, may ara kita serving generator at the same time nga hindi kita magkakulba nga ang mga bakunang ara dira sa refrigerating machine matay na lang na bangod kay hindi masaplayan sa nagakaigo nga temperature. So agud nga magsigi-sigi ang vaccination activities scheduled that day. Kay ginatanaw ta hindi gid maayo nga kung mag-schedule ka na tunga-tunga na nga may bakuna, talaga pang bakuna na, ready na ang tanan psychologically, emotionally, physically, systematically, technically, then all of a sudden may power out, nag-brown out, di masala-sala kita sina. That's why ang proposal to sang team may refrigerating unit in every vaccination center and standby generator. At the same time also, a proposal is that there be also a standby ambulance. Because in every vaccination center, tatlo na at least ka segments dira ang area, tatlo ka sections. Ang isa is antes ang bakuna, ang segment dira na sila tipunon, ang additional instructions, psychological preparation. And then after that, daron sila sa actual nga vaccination area, diyan bakunahan ang mga tao. Tapos bakuna, daron naman na sila sa another holding area where they will be held for about 15 to 20 minutes for observation purposes. Obserbahan na sila. Kung wala man lang sang negatibo nga consequent nga wala sa malain na bing resulta o kung simptomas sa bakuna, papulio na sila. Okay. So, amo na nga standby kita dira nga ambulance, amo na proposal so that if something wrong happens, may mga doctors man to nurses, but at the same time, kung kinanglanon dalhon sa ospital, may ara kita nga ambulance that is ready to bring them to the hospital. Ang ining mga, kung mag-identify kita, let us say, granting nga may ara kita 20 ka venues kaya na-identify, so kinanglaman naton madamo nga vaccinators. Pila nga plano naton kada venue nga ibutang vaccinators, Councilor, kag sino ni sila? Well, ang mga details sina makuha na gid na sa ulihi kung ma-finalize na nagid kung pila ang aton bakuna nga ma-deliver sa aton pumuluyo, kag pila ka vaccination centers ang pwede naton ma-prepare. And then
Kag ang pila ka mga doctors, nurses, and possibly even medical students and midwives and medical personnel that can assist. May ara na kubitibaging create man sa Mayor Bing for that particular purpose. It will be accordingly performed. We assure you that the mayor and his team are doing our best for the best also of our people. Okay. Magpangmakuna kita, Councilor. Kundi may ara kita nga nakontrata sa AstraZeneca, which is a London-based company. May ara man nga ihatag sa aton ang national government o itakabalo ya kung diin sila mabakal sang bakuna. Kaya may ginahatag man ang World Health Organization sa Pilipinas o itakabalo kung diin nagalin. Ano man, Councilor man, balo ka isa sa fear dire kung ano nga klase sang bakuna ang ibakuna sa imo. Kung ikaw ang bakunahan, makapili ka. Actually, hindi na iya mapilit ang isa katawo kung mapabakuna siya, no, o hindi. Okay. Kaduha, hindi mo man siya mapilit kung ano nga sahi isang bakuna ang pwede mo i-apply sa iyalawas. Ikaw mismo maka-exercise sa imo freedom of choice. First of all, papabakuna ka ba o hindi? Okay. Imo na iya choice. Kung gusto ka magpabakuna, imo man na, pwede ka man magsiling at kung mapabakuna ko ya, pero amo ni nga sahi sa bakuna ang dapat sa akong lawas. Okay. Kung hindi na nga sahi sa bakuna ang imo choice, may ara ka man diretso gihapon sa pagmigar. For example, kung luyag mo yan sa Sinovac, pag ina-apply sa imo Pfizer, hindi ka luyag sa Pfizer. Gusto mo sa Sinovac, kung luyag mo Pfizer, pero Sinovac ang gina-atag sa imo, hindi mo luyag ang Sinovac o AstraZeneca o what, imo na diretso. O galing, gina-emphasize gid na ni Mayor Bing, gina-emphasize nato na tanan. Nga kada isa sa aton may ara nga pagduha-duha mo, tungod kay damo mga anti-vaxxer, mga busilingon ay mga opinionists man kita nga ang ilay sentimiento kag mga panguna-una daw hindi bala pabor sa bakuna. May ara sila gina-inject nga ideya nga may risgo nga dako involved sa pagbakuna. Lalo pa, damo ang mga tao nga nagasiling nga maulat na lang kuya. Hindi mahalong lang ko, hindi lang kuya magpabakuna. O galing, gina-emphasize sinipirmi sa aton mayor, sa aton man, in fact, of course, ang aton gobyerno, nga ang aton kakulba, kag-risgo sa bakuna, kamay na yakatama, kung ikumparar mo sa risgo nga ginatubang naton sa COVID-19, sa virus. Okay. Kung imo tanawon, damo na tayo ebidensya sa bilog na kalibutan, hindi lang diri sa aton bandak banwa, hindi lang sa probinsya, hindi lang sa aton pungsod, kundi sa bilog na kalibutan, damo na kita sang ebidensya kung ano ka patal, kag risgado ang tupa sang virus sa tawo, no? Pero, kung may ara manggid, hindi maayo nga epekto sa bakuna, tuman niya kagamay. Tuman daw masiling sa iban nga ang tuman ka incidental, posible ato natabo to sa ano tong pungsod. Norway? Norway, nga may mga senior citizens nga naglamatay after na applyan sa bakuna, bangod may mga special cases sa sila sa ilaya mismo lawas. Kag posible hindi magsibo sa mga qualities sang bakuna nga gin-apply sa ila. So that's why nga gin-rule out anay ang mga senior citizens as priority. Iperniro priorities na sila mga senior citizens. So gin-roll out naman ni sila as priority sa application sa bakuna. Kitunan pag ginaanay kung anong mga age level ang pwede ma-applyan sang isa man kasahi sang bakuna. Ang AstraZeneca, for example, may level tong 18 years below, kag hasta lang to bala 46 years or a little... No, 18 to 59 lang, Councilor. Ang AstraZeneca. Ano lang yun. So, hindi na pag-i-apply sa senior citizens. So, ang prioridad na earlier, ginatay sa gobyerno sa mga senior citizens, hindi natin ma-avail. Ako, senior citizen na. Ikaw siguro, junior pa.
Ganun ay pakuda. Hindi kita avail sa priority program for bakuna bangod sa ang situation. However, that mean mawala sa bakuna na pwede ma-apply sa mga senior citizens nga willing man magpabakuna. But mind you, susubong, for example, AstraZeneca, duwa na ka doses mo. And then after 21 days, bakunahan ka naman. Saan ang man ang asahi sa bakuna? Okay. Hindi pwede nga ang ibakuna sa imusubong AstraZeneca, then after 21 days, bakunahan ka naman sa Pfizer or Sinovac. Hindi pwede. Kailan lain na sila nga mga quality sa mga antibodies na nila nga mga ginpangbutang, hindi pare-pareho tanan. So, hindi nagakaigo nga nagakalanlain ang i-apply nga bakuna sa isa kalawas ng tao. Kung ano ang bakuna ang gin-apply for the first time, amo man ang bakuna ang i-apply for the second time. However, may mga scientific discoveries, invention sila subong nga hello? Yes, sir. Go ahead, sir. Nga kung pwede, isa lang ka-application. Isa lang ka-dosage. Mangin sufficiente na. Agud wala na siyang balik-balik. Nga metodo, mas madasig, mas safe, kag mas barato ang iya sinabili. Dili sa aton sa Bacolod, ang commitment sa AstraZeneca per negotiation sa aton mayor is ma-supply sila diri mga 650,000 doses. So that will be able to maybe provide for at least 70% siguro, no? Mga 325,000 kung dagduwa ka doses. Sa aton nga pumuluyo diri sa Banwa sa Bacolod. Di kung gamiton mo ina nga age level nga ang nga brackets ng ages bala nga pwede ma-apply siya sa 18 to 49. In other words, ang tanan-tanan siguro nga mga tao sa Bacolod nga mo ng edad masaplayan. Correct. Willing lang sila. Correct. Kaya nga mabilin sila mga minor de edad kag ang mga senior na edad. Pinangita naman kita sa bakuna nga pwede ma-apply for all these minors and senior citizens. Correct. Kag amo naglin, no, I'd like to emphasize nga ato lang nambal katong kay nga una hindi ka pwede nga mapilit nga magpabakuna, ikaduha pwede ka makapili kung anong bakuna nga para sa imo. Kaya problema lang, kung napilion mo wala, kaya nagkakaroon ng imo. Walang pulos pag-exercise mo lang imo choice. The freedom of choice will simply remain as a freedom. Kung wala ka sa ang imo pili nga bakuna sa wala hindi available, then you go back to your freedom number 1. Una sa mata mo. Mayo na action boy ang freedom of choice. Kung may pilihan kagid bala. Hindi ko na bitong AstraZeneca lang ang available. Ano pa pilion mo? Kaya mo lang na available. So wala ang option na pwede mo may mo. Mapabakuna ka o hindi. Sige. Anyway, Councilor, thank you again for your time. Kaya daw kadamo man sang clear nimo, no? Ako bago ko na clear ako sina nga bagay parte sa freedom of choice nato, no? At least may mga additional information kita nakuha sa imo, Councilor. Councilor, salamat kita and good luck again to your future undertaking. Dugang ko lang action boy kung pwede. That's why may pirmahan na ang mga bakunahan. And inangapormahan nila is a document that shows their informed consent and their waiver. Okay. Sige. So, Councilor, good luck sa future undertakings mo naton. I know you've been very busy. Alin pa sa ining pagsugod sa pandemic. Isa ikaw sa pinaka-masako naton ng opisyal sa sining pag-atubang naton sa pandemic. So, good luck to your future endeavors, Councilor. Thank you very much. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19. Yes, mga kaaksyon, si Councilor Renesito Novero, among chairman sang pagpangita venue na naman sa aton vaccination mga vaccination centers nato, no. With that, mga kaaksyon, salamat sa iyo pag-upod sa aton. Ginatamyaw talang iba naton dira nga naga-monitor pa sa Facebook, ano, kada Joy Drilon maing aga dira sa inyo, no. Kita-nay kita sa masunod nga Domingo diri gyapon sa Kapihan sa Aksyon. Upod gyapon sa inyo alagad Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.